Yo bro, may mga kasaypanan kita diri sa aton technology, pero nagapasalamat kita sa Ginoo nga makapadayon kita sa sining aton nga pagpamalandong sang balaan nga kasulatan. May nga adlaw, may aga, may hapon, may udto, may gabi. Dira sa inyo nga nagatanaw sini sa Facebook Live. Kag nagakalipay kita sa Ginoo tungod sini nga kahigayunan nga ako makaduaw dira sa inyo nga panimalay. Ang aton nga pamalandungan karon amo ni ang prinsipyo. Ang aton nga pagsalig kag pagsandig sa Dios kinanglandungan sa aton pagtubo sa pagkilala sa Dios. Si Ginoong Hesus nagsiling dira sa John 17:3 sa English, "And this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent." Ang kabuhi nga wala sing katapusan abyan, amoy ini isa ka balaan, matarong, kag Diyos nun o langit nun, nga kaangtanan o kon relationship. Kaangtanan, kag pagkilala dira sa amay. Then, kaangtanan man, kag pagkilala sa anak. Siling sa Romans 8:28, "And we know that all things work together for good, to them that love God, to them who are the called according to His purpose." Kita plano sang Dios nga suno sa verse 29, "Kay sila nga yaging kilala nga daan, ginpili man niya nga daan, agod nga mangin kaangay sila sa dagway sang iya anak, agod siya mahimo nga panganay sa madamo nga mga kauturan." Ang plano sang Ginoo abyan amo nga mangin kaangay kita sang iya bugtong anak si Ginoong Hesukristo. Amo inang kabangdanan kun nga si Ginoong Hesus nagsul-ob gid sang unod kag sang dugo, agod nga ikaw kag ako may huwaran, may example o kun may modelo. Kag ina nga modelo amo mismo si Ginoong Hesus. Kon aton usisahon abyan sa 2 Peter chapter 3 verse 18. Kinanglan nga magtubo kita dira sa bugay o kon sa grasya kag sa ihibalo sang aton Ginoong Hesukristo. Our dependence upon God should grow in tandem with our discernment of Him. Ang mga pulo nga Diyos, buligi ako, naghalin sa mga baba sa mga Kristohanon nga sa isa ka panahon sa ilang nga kabuhi, ara sa ital-ital o kon sa emergency sa ilang nga kahimtangan. Ang makatilingala nga butang nanungod sining malipot nga pag-ampo amo nga ang Dios naghatag sa aton sang kabulig nga aton ginakinahanglan sa dugay na nga panahon. Kag ang pagsugod sang iya nga pag-istar o kon pagpuyo permanently sa mga tumuluo nagsugod dito sa adlaw sang Pentecostes. Sa kabuhi o kon sa tagipusoon sang kada tumuluo naga-istar ang isa ka persona na gusto hatag sa aton sang intimate kag loving relationship and fellowship. Isa siya ka persona sang Trinity. Siya amo ang balaan nga espiritu. Nagapuyo siya agod nga ikaw kag ako maka-experience sang intimate, knowledgeable, personal, sweet, joyful fellowship with Him. Bisan sa wala pa kita magsalig kay Kristo Jesus, ang balaan nga espiritu nagsugod na sa giho, sa pagpanghikot sa aton nga mga kabuhi. Iyagay napakilala, pinagi siya balaan kasulatan, pinagi sa mga manugwali, pinagi sa aton mga eksperyensya ang persona kag ang karakter ni Ginoong Hesus.
Dumduma abyan ang natabo sa kay Saulo nga sa uli nahimo ang iyang ngalan nga Pablo. Kung ano ang natabo sa iya sa Binuhatan Kapitulo 9, hinay-hinay siya nga nakakilala sa kay Ginoong Hesus. Primero nagsiling siya, "Who are you, Lord?" Kang nag-istorya si Ginoong Hesus, "Ako si Jesus nga Nazaretnon, nga imo ginalutos. It is hard for you to kick against the goads." So, nagsiling siya, "Lord, what wilt thou have me to do?" Sa aton pa, primero niya nga pamangkot, ulihi ang Ginoo, "Who are you, Lord?" Pero sa nagapadayon sa pag-istorya si Ginoong Hesus sa iya, nagsiling na siya, "Lord, what wilt thou have me to do?" Nagdugang ang iyang pagkilala sa kay Ginoong Hesus. Kag sa nagdugang ang iya pagkilala sa kay Ginoong Hesus, gusto na siya nga maghibalo, maghangop sinang kabubuton sang iya nga Ginoo. So kung imo usisaon nagkadto siya sa balay ni Ananias, o kung si Ananias nagkadto sa iya, kag nahimo siya nga bulag sa sulod sang 3 ka adlaw. Kag hinay nga nagkalahulog atong daw himbis sa iya nga mata. Naghinay-hinay siya nga makakita. Amo man ang aton eksperyensya abyan, sang una, may mga himbis sang reliyon. May mga himbis sang bugal sa aton nga mga kabuhi. May mga himbis sa mga tradisyon sa aton espirituhanon nga mga mata, nga tungod sina hindi naton makita ang kamatuoran. Hindi naton mahangpan si Ginoong Hesus. Kay mismo, si Satanas, siling sa 2 Corinthians 4:4, "In whom the God of this world has blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ should shine unto them." So nagapasalamat kita nga ang Ginoo nagpadala sang iya balaan nga espiritu. Kag nga sa panahon nga kita nagpamati, kag nagsalig sa kay Kristo Jesus, ginhatagan man kita, hindi lamang sinang kaluwasan o kung kabuhi nga wala sing katapusan, kundi ginhatagan gid kita sinang silyo, sinang timbre, sinang kasiguruhan sang natapos nga transaksyon sang kaluwasan. Kag ina nga silyo isa ka persona. Siya amo ang balaan nga espiritu. Efeso Kapitulo 1, versikulo 13. Kag nagsiling gani dira sa Ephesians 4:30, "And grieve not the Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption." So ining balaan nga espiritu, amo ni siya ang nagabulig sa aton, agod nga makilala naton pagid ang aton manluluwas, ang aton Redeemer, manunubos, si Ginoong Hesus. Through Him, He acquaints us with our Savior, the Lord Jesus Christ. Ang aton nga pagsalig sa balaan nga espiritu should grow in tandem with our discernment or understanding of God. Sa nagatuon kita sa kay Kristo Jesus nga siling sa balaan kaslatan, "To whom we are being conformed." The Holy Spirit at the same time reveals our inadequacy to appropriate such divine attributes without His intervention. Kung wala inang balaan nga espiritu, madugay, hindi kita makahangop sinang mga kamatuoran, character attributes ni Ginoong Hesus. Kag kun sa nagapalapit kita kay Kristo Jesus, nagadalom ang aton relasyon o kon fellowship dira sa iya. Nagadugang pagid ang aton nga pagsalig dira sa balaan nga espiritu dira sa Dios. Kag nagadungan nga nagatubo man ang aton paghangop
pagid sa iya. Makasiling kita nga ang iya nga sikreto iya ipahayag, iya ipadayag, iya i-reveal diri sa aton. Kag hatagan niya kita sang kabubuton nga mapinasakupon sa iya, nga magasurinder pirmi sa iya. Kaya abi ninyo abyan, ang kadaugan sang Kristohanon, iya maangkon, pinaagi sa pag-surrender sa Diyos. Amoy na ang isa sa mga paradoxes sa Balaan Kasulatan. We win by losing. We appropriate by giving away. Kadamo sang mga paradoxes sa Balaan Kasulatan. Kung ikaw nagascatter sang imo kwarta sa ngalan sa Ginoo, nagadugang nga ikaw makabaton pagid sa mga pagpakamayo. Gusto ikaw nga mangin great, magpaubos ikaw. Gusto ikaw nga magmalipayon, imo ma-experiensyan ang kasubok tungod kay may kabalaka, may concern, may care ikaw sa mga tao nga nagakinahanglan sang magluluwas. And the more you care, the more you demonstrate your concern, the more joy you experience as you discern God's will and as you understand God's work and as you use His ways in order to fulfill and obey His commands in our lives. So, muning kamatuoran nga akon ibilin dira sa imo abyan. Aton sundo ng aton Ginoo. Aton ibaylo ang aton nga frustration kay hatagan kita sang Dios sang kalinong. Aton itugyan sa iya ang aton kaakig kay hatagan niya kita sang pagka mapailubon. Aton itugyan sa iya ang aton taphaw o konsyalo nga kalipay kay hatagan niya kita sang putli nga kalipay sa nagapadayon kita nga mangin kaangay sang aton Ginoo nga aton nga ginaalagad. Pinagi sa bulig sang aton Dios non nga kabulig, comforter nga mo ang balaan nga espiritu. Ang aton daan nga pagkilala no sa aton nga kabuhi, pagailisan ini sang malipayon nga pagkilala dira sa aton nga Dios. Kag sa nagakilala kita sa aton nga Dios, nagapadayon kita na nagasalig sa iya. Our dependence upon the Holy Spirit should indeed grow in tandem with our discernment and understanding of our God. Diyos nga balaan, salamat gid sang imo balaan nga pulong. Nagatudlo ikaw sa amon nga kaangay sang ginhambal ni Pedro, we should grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. To Him be glory forever and ever. Amen. Abyan, salamat gid sa imo nga pailog kay may mga technological glitch kita diri sa aton nga Facebook kag sa akon man diri nga gina-operate nga mga gadgets. Kabayan Ginoo magapakamayo sa inyo, dumdumay ni nga kamaturan nga ang kabuhi nga may Kristo may walay katapusan nga paglaom. Pero ang kabuhi nga wala sang Kristo may walay katapusan nga pag-antos sa linaw nga kalayo. Madamo gid. Salamat. No greater love is known.